Kag sa number 1, search, rescue, and retrieval operation angot sa Baguio Tino, gin-untat na. Gin-untat ng search, rescue, and retrieval ukon SRRR operation nga ginapatigayon kasunod sa pag-igo sa Baguio Tino sa Negros Island Region. Sunod sa pamuno sa Office of the Civil Defense Negros Island Region, Donato Sermeno III, sandig sa memorandum sa National Disaster Risk Reduction Management Council, Nobyembre 16, gin-terminate na ang SRR. Pero sa NIR, suno kay Sermeno, ilang nga ginkasugtan nga kun may pamilya nga maghinyo nga ipadayon ang pagpangita sa ilan na missing nga himata bangod hindi sila nakontento sarang ini nga ma-accommodate. Sa karon padayon ang pag-consolidate sa datos ang management of the dead and missing nga cluster. Pathag niya ang damlag pa 107 nga patay nga gin-report bangod sa Baguio Tino, may mga entries nga nagdoble. As of 11 a.m. nga datos subo nga adlaw, base man sa records sa Police Regional Office NIR, suno kay Sermeno, ang patay 95. 92 diri ang identified o kung nakilala, kag 3 ang unidentified. 40 naman ang missing. Ini sila ang identified man, suno kay Sermeno. Sa piyakabahin, sa report sa Department of Energy as of 11 a.m., 100% na nga restored ang kuryente sa Negros Oriental. Sa coverage sang Nuneco, may siyam ka mga banwa kag syudad nga mayara sang partial power interruption kag wala pa ini na restore. Sa coverage naman sang Noseco, 76.74% ang tigayo na restore ang power supply. Sa sakop sa Negros Power, ang Bacolod 98.9% na restored as of 8 a.m. Sa bilog nga coverage sa NEPC, 20.58% ang nabilin nga wala pa ma-energize. Ang advice sang NDRIMC was November 16. So pero diri sa level naton ang istorya naman ng agreement naman with the General Dumusbog representing the head ng SRR naton nga i-case to case basis niya pag hindi pa satisfied ang family pwede niya pagbigyan.